Beware of the dogs. Ini ang kalabanan naton nga mabasahan sa gate sang mga pamalae nga nagaupo sang ido. Kay man may mga ido nga gapang dumog, may gapang saruso lang, may gapang agat kag mayara sa nagapang labo. Pero mapati ka bala nga mayara man sang ido nga nagapang tiro ay abaw mapati ka man kag sa hindi masubong na langtan sang isa ka lalaki sa kansa matapos ginbawian sang kabuhi bagod na tiruhan sang isa ka ido. Base sa investigasyon sang kapulisan sa US State of Kansas, nakita ang lalaki sa sulod sang iya salakyan nga may igo sang bala sa likod. Ay Diyos ko, responsable ang ido sa likod sang iya salakyan nga aksidente nga natapakan ang gatilyo sang isa ka revolver, rason nga naglupo kini kag nagtuon gid sa likod sang biktima nga nagapungko sa passenger seat. Kintinguan nga revive ang 30 anyos nga biktima nga wala na ginpahingalan apang wala gid ini matabangan. Sino pa sa mga otoridad nga posible mangayam ang biktima kaupod sang ido bangod may nakita nga mga kagamitan sa pagpangayam sa likod sang iya sini nga salakyan. Sino sa Wellington Fire Department Chief nga si Tim High, may isa pa kaupod ining biktima nga nagapungko sa driver seat apang maswerte nga wala na igo ko na pilasan. Ay about Diyos ko te, mainom ko anay sang D3 bayo kaya daw naghugot ang akong tangkugo sa sining balita. Imo sa virgin coconut oil kag vitamin D3 nga sarang makatap na sa bacterial kag viral infection. Shalan, your honor. Ini si Mang Ganon para sa balitang extra special. Nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.